Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. This time check. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 22, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Kooperasyon pangabay sa Police Station 2 sa pamilya sa napatay nga tanod. Ginaakomodar sa house-to-house vaccination, wala sang limitasyon. Sa mga nagapangunang nga balita nasyonal, pinulitika, ginalantaw rason sa isa ka opisyal sang family kung nga ginaduot sila sa sala nga ginaligar, wala nila nahimo. Phase 3 trial sa Korean vaccine developer nga Yo Biologics sa plano patigayunon sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15 kagkaron sa detalye na sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang barangay tanod sa kaso sa pagpangluthang las 8 kainasang aga sa Biyernes sa 13th Street, Barangay 7, Syudad sang Bacolod. Ang napatay ginkilala sa kay Michael Hugo, 42 anyos, kag residente sang Purok Tilapia, Barangay 2 diri sa syudad. Sudo kay Neresa Hugo ang asawa ni Michael,
temprano pa sa naghimos ang iyabana kag naglisensya nga magbiyahe sang tricycle. Ginaligar man ni Reza nga wala sang ukon wala nakapanugid sa iya si Michael nga may pagpamahog ini sa kabuhi kag wala man nahibaluan nga may kontra ang iya nga bana. Dugang pa, ginpahayag naman ni Barangay 2 Kapitan Imelda Bangwanga nga mabuot nga tanod si Michael kag 3 ka tuig na sa mga trabaho. Subong man masami ginahimo nga summon server sang barangay. Sa karon padayon ang investigasyon sang kapulisan angod sa motibo sang krimen. Sa kaangot nga balita, ginalantaw sa karon sang Police Station 2 ang tanan nga anggulo. Agod nga maangot sa nangin motibo sa pagpatay sa kay Michael Hugo. Sa naibaluan si Hugo ang napatay matapos ginuthang sang iya man mismo pasahero sa tricycle. Kag suno kay Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sang Police Station number 2. Kalakip sa ginausisa sang otoridad ang background sang biktima, subong man identity sa mga sospetsado para sa madasig nga kasulbaran sang kaso. Ginpasiguro ni Pendon nga hindi maguntat ang otoridad sa investigasyon kag ginpangabay ang pamilya nga magpadayon lamang sang kooperar sa otoridad. Hindi ni mag-provide sa station to so pagita paagi nga masulbar ang kaso sa insidente kani sa paglutang sa inyong mata. Gabay pa nga sa inyong part sa inyong end na makakatag man ka molinaw or bulig pag-angot lang sa police station to para matagaan naton sa mga anggulo ang iningitabo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sang Police Station number 2. Sa iban pa nga balita lokal, patay ang isa ka barangay tanod matapos ginlabo sang kaupod maniya nga tanod sa barangay Inulingan, Banwa sang Moises Padilla. Ang biktima ginkilala sa kay Nole Carpentero, 48 anyos, samtang ang sospetsado ginkilala naman sa kay Adji Banares, 42 anyos, tanan nagapuyo sa umman nga barangay. Sunog kay Police Captain Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla PNP, nagahampang sampol ang duha kag ako ng duha katanod sa ginaligar, una ginlampusan sang tako sa biktima ang sospetsado. Dugang pa ni Babor, nagkuha sang binangon si Banares kag ginlabo si Carpentero sang makitaan sini nga may kutsilyo man ang biktima. Palayag pa sang hepe, hinubog gid lamang ang rason sang duha bangod wala man ini sang daan nga inaway. Nagsungka naman gidayon si Banares kay napasakaan naman sang kaso nga homicide. Off duty ang duha katanod sang natabo ang insidente. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro ni Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC nga hindi lamang ang mga nakarehistro sa database o master list sang syudad ang ila akomodahon sa house-to-house vaccination activity. Suno kay Sorongon, sarang man nga magkapabakuna ang interesado ng mga residente nga wala pa makaparehistro online o kung paagi man sa pagpatigayon sa ila natungdan ng mga barangay. Dugang pa ni Sorongon magluwas sa vaccination activity nga ilahimuon, may mga medical personnel gikan sa EOC nga mag-upod sa bus sa tuyo nga magpatigayon sang information education campaign sa lugar. Nagalaong man ini nga paagi sa among estratehiya sang EOC, mahimo nga liwat mapataas ang sang syudad ang numero sa mga nagapabakuna sa kada adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Amligan kag Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan na. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Life extension Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:28. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national. Ginesistar sang isa ka opisyal sang family nga ginakusahan sila sang sala nga wala nahimo para makakuha sang simpatiya sang publiko bangod sa nagahilapit nga eleksyon. Sa statement ginpayag ni Family Corporate Secretary kag Treasurer Mohit Dargani, napaslawan ang Senate Blue Ribbon Committee nga tratuhon sila sang patas. Sunubay Dargani sa baylo nga pamatian, mas ginduot sila sang Senado sa sala nga wala manila nahimo. Ginlaragway ni Dargani nga daw kaangay sila nga hostage kag hindi para sa gobyerno ang investigasyon kundi para sa kontrapolitika. Gindepensahan man ni Dargani si Presidente Rodrigo Duterte kag ginpahayag nga wala inisang kahilabtanan sa ila kasugtanan sa Department of Budget and Management Procurement Service. Sa iban pa nga balita nasyonal, naghatag sa pathagang Department of Labor and Employment o kondole sa isyu may kangtanan sa pag-obligar sa mga empleyado nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Suno kay Labor Secretary Sylvester Bello III, wala sa mandatory vaccination kag wala man sang nangihi nga nagasugo sa mga empleyado nga magpabakuna apang may exception sa mga nagatrabaho sa mga restaurant nga nasaan sa isa ka resolusyon sang Interagency Task Force. Nasaan sa resolusyon nga ang mga restaurant sa mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 3 ang pwede mag-dining services nga may 30% ka kapasidad kag al fresco dining nga may 50% nga kapasidad sa kondisyon nga fully vaccinated ang mga empleyado. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:30. Suportado Esco Moreno Dumagoso ang pagtukod sa Department of Fisheries and Aquatic Resources sa DFAR nga separado sa Department of Agriculture. Ginpagwa ni Dumagoso ang plano kadungan sang dialogo sa isa ka gatos ka mga mangunguma sa Barangay Banaba, syudad sang Tarlac. Si Dumagoso ang ginupdan sa Vice Presidential bet nga si Doc Willie Ong kag senatorial candidate nga Sanday Mindanao civic leader Samira Gutok, educator Dr. Carl Balita kag anay Quezon City Councilor Jopet Sison. Nagwa nga ideya ni Dumagoso nga suportahan ang pagtukod sang DFAR. Matapos ipamangkot kung ano ang iya pwede mahimo agud mapasaka ang produksyon sa tilapia o agud ang mga residente sa 3rd kag 4th class municipality sa ila probinsya ang may nagakaigo nga supply ilabi na sa panahon sang tig-ululan. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Kag inyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 22, 2021. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting